kaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 10:11. Higit lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Pagbalita, patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! My God, I hate drugs. Salamat mayong gabi. Kamusta naman mga panangga na Montag, Paramati, region-wide. Mga pangalagad kita sa Nabilin. 46 minutos karon nga adlaw Biyernes, Friday night. Petsa
12. Biyernes na mga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinakauli labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton kasining kapulisan Central, Southern kag Northern Negros, dala ang Bacolod City Police Office. Ang mata kag durunggan oras sa kagabiyo ng atong sining nga Patrol 2. Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyong sa pilakabahin sang Metro Bacolod, may ginresponderan kay na temprano pa shooting incident dira sa North Terminal. Anano pa nga mga eventualities why taman ginapangayo from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mga responder back to back sa aton nga piloto Action Nino Bogina. Ang News Center pagbantay sa mga update sa national kag international nga mga balita. Buylog naton ang puwersa Action and Defensor. Opda makita sa aton sining nga mga technical partner diri sa studio Master Control, Technical Side, Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Ciudad Sangbago. Puwersa ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñaran. Sa kinandan ang inyo sinalagad, ang korban sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Labilin. 44 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Komo nga kung biyernes, isa lang kita ka oras, hindi kita mag-usek sa atong siling nga panahon. Unahon ta check ang atong siling nga Patrol 2, Crosswind Patrol, sitwasyon sang Metro Bacolod. Ang report ni Action John Diaz, ginadulong sa inyo sa kalwan sang paglibot-libot ni Action John Diaz. Matapos nga mag-responder sa isa ka shooting incident, ang nagresulta gin sa kamatayo ni Lino Quadra. Hindi ko magsalado pa kaisa ni Blamo ni convicted drug lord Boy Quadra. E-check na si Action John Diaz sa Patrol 2 Observation Report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol Field Reports! Yari si Action John Diaz sa Patrol. John, may gabi. Mayang gabi aksyon na mayang gabi sa tutanan nga mga ka-aksyon namin tanay ang balaton mayang gabi giling kita hindi kito ko maaraw ang kagabiyo naton. Gani. Makulob lang ang coverage namon kay na alas 6:30 kung di pa to alas 6:30 kay pila ka minutos to antes ng timbre mo to kay na may area right after mga within 5 minutes na naman doon may pakpak ang patrol namon man. Baka patik nga may balita doon ito ba about 5 minutes mo Si Action ninyo pa. Aray mo nga, matimo na ko talaga nasangin, bakal mo ito nga pizza, no? Pagtimo mo kayo may katawag. Was ko na may kunarias lang ariya lang kung mais mo. Wag dyan ka dumdum may pagkaon na, kita mo. Kita mo. Wag magbat sa gutom. Parang pizza si mo, tigin pakaon ko na lang ganun sa technician tao. Gani, kinuwagin kami kabat sa gutom, marututulungan naman kay na, doon mga 3 ka oras. Perti nga binalita ito kay na, kaya mga common yung bisa na ito, mga kaksyon nga nag-monitor, transistor radio nila subong. Hindi mo na, bisa na kung mag-sol break yun yan, birada, kami na Facebook ito naman. Yung mga Facebook live viewers, betik ka, batikit sa sige-sige, marathon coverage, bisa nga commercial break. Sa Facebook live, pwede laman kami ka sige-sige, tiyan mo ito sige-sige namon ang presentation. Ang nang balibad nga, dogin na
apo-apo gid mo sa uli ma, di ba kapuon ni mga Try. bisa commercial break gambal tong piyak nga. Sige lang. Sige yun tay, total lara na to la. Gani man, kaya ikaw kita Oo. lagi na eh. Gani, at pag-abot na timing gid nga bago pa lang gid black sa nerek, mga pinaplang ka minutos gid digto, tinasugutan kila yon, tigabudlay man nga do hindi naton pagtayo yon ang Gani. presentation. So ito kinagin na sige-sige namon ang papasta sa balita. Galing kayo managura. Sa totoo mga ka-action, mga avid action na Radyo Bacolod listeners, dahil naka-intindi na ni Black Soil, mayo gani kina kami naka-intindi gid lang ang mga viewers naton, mga avid listeners naton nga doon na anad la ko ano ang pasikot-sikot sa news reporting ginatawag sa Facebook Live. Gani. Kaya hindi sila kinanglanan na magulat sa impormasyon, kinanglanan na rin nga ulato ng kapulisan, Correct, para correct. isaktong balita. Bisan una, ito ka na kay na, wag ito talaga dali-dali, anay pangalan sang ginlothang, kagagamit sa mga terminolohiya, kaya kabalo ka medyo sensitibo, mga kaso nga kaangay sina, no? Gani, mati iban to kapamangkot, sinungalan to, dinangalan to, timay mo may mga viewers kita nga nagpa-intindi man sa ibang mga nagaranta nga may ka-intindi. Oo, sila man mismo nagabulig pa intindi nga mahulat-hulat kay kabalo man sila basta action radyo do medyo taas-taas at on gid nga standard of reporting karon hindi ka na maganaw na karon kabalo ka sobra pa nga sa milyon ang likers then disgrasya ka kamo lang alang ka. Inara ka gibutang mo tong suspect siya mo sini ay gali hindi katapusan lain to gali kundi disgrasya pa kita mo tawag nga way pagani fire prevention month una pa tasunog. Disgrasya gid no. Karon nga gabi kami din naglabay sa may atubang sa gyapon sa Bacolod northbound terminal. Nagbalik kami diri kay gasigi pating investigation ni Action Rex sang police station number 3. Okay. Ang backup 3 gasigi pa diri Police Lieutenant Lipania ang deputy station commander sa pag-conduct sa investigation kalakip ang ilang chief investigator sa station number 3 karon nga gabi. Do ra tapos atong postmortem o kun ang pag-check to bala kay nila sa mga pilas sang napatay sang gagi patigayon sang soko. Okay. At adala sa may backup 3 pero wala pag sila napagawa sang statement as to the recoveries, no? Pero kita diri sa Action Radio nakakuha kita makon mo 24 kabilog actually kabala 24 kabasiyo sang kalibre 9.45 kag 9mm ang na-recover sa crime scene. Amo na kanamo kay isip kami amon estimate actually this size lang gid ya bra. So uli gasakang hilana tuplabot namon ugol pinag 20 dugay samtang ginagiyo ang ginlotang may nakitaan pagid nga isa kabala na 21 dugay sa uli unahan may nakita pagid ka 22 23 sa uli sa ginakwat na ay may lugangan pag ito isa pagid 24 Action Rex no. Ginconfirm ni Police Major ng Richard Marito ang station commander sa police station number 3 Okay. nga 24 ginman kabasiyos ang kalibre na 45 kag 9mm ang na-recover dito sa eksena sang krimen o galing hindi identified pila kabilog ang 9mm pila kabilog ang kalibre 45 nga armas lutang o kung nga bala sa armas lutang actually ang na-recover dito mismo sa crime scene sa area. Kung aminado actually Sir Parito nga may ara gali naka-assign nga police. May duha ka police nga naka-assign dira sa may terminal. Okay. And that time, ara sila within the area, mga most probably, sobra 100 meters ang distansya sang pulis kag sa crime scene. O galing lang kay ang lugar, damo-damo tao nga nagasinumbali aksyonerek. Kiti terminal pradahan ka bay. Okay. Di damo guro nagapasa ka serog. Tapos hindi nila makitaan gila yon. Kaya may mo nakatabon ang ibang mga salakyan sa ginatapungkuan o kung ginatiniran sa mga kapulisan na gin-assign dira sa station number 3. Ang gin-assign sa kalabanan sila mo ni bilang mga ang gina-assign FTP, ang field training personnel sang kapulisan, no? Nga gin-deploy diri. Takarong duwa, ginlagas pag rin nila mong kay Arab lang may motor sila nga gingamit. Ang iyanab lang ka, iyablan ni Pulis sa Talentapang ang ginagamit yung mga motorsiklo na aksyonerek. Ang kuan nila, ang tactical motorized riding unit. Yes, ginlagas nila. Galing kakadasig ko sa mga natabo. Nga gulpi na pagpangutang ko niya, pagpaharak, diretso ko na palagyo ang duha ka mga suspects, mga gunmen, duha, initial nila duha aksyonerek, sakay sa isa ka Toyota Innova,
But sila ko naman kadasig sa padulong downtown ang direksyon. Ting kabudlayan to nila kay hindi nila ma-identify sa dalanon kundi intong suspect actioneric nga sa lagi nasakyan o kung sa lakyan sa mga suspect. Kaya sa karamo wala sa mga pribado nga sa lakyan sa dalanon may mo hindi na nila makitaan sa ilang actioneric nga ma-identify nga mo gid manali ang salakyan sa mga suspetsado. Kamo to isa ka kabudlayan sa station number 3 according kay Police Major Richard Parito. Isa pa gid actioneric kay mga tao sa terminal o sa padaan hindi maghatag statement. Bisan anong itsura sa mga suspect, diin sila ng diretsyo, nakita nilang plate number, anong natabo, wala sang may maghatag sang statement, no? Pero ang matulid nga natabo mo sini. Ining galing biktima o kung ang ginluthang, alin ini sa isa ka mall, diri sa may malapit sa may downtown area. Nagkadto ini siya actually sa may Pradahan dira, sa northbound terminal, kay may tabuon sa isa ka babae. Abyan niya ning babae. Ang babae nga ini, actually kay napagabot na ton sa area, nakitaan pa naton digto nga nagahilibion gani. Amuri ko no ang iyang imit dito sa terminal. Pero according kay Parito, wala nila nabaluan kung anong pinaka-purpose kung nga makita ito sila. No, pero ang pinakaklaro diri ini siya halin git action erect sa may downtown area. No? Kag hindi ni siya lindig sa ibang lugar. Diri gid siya halin sa Bacolod. Ginklaro ni Parito ngang address sining persona nga Celino Quadra, Barangay 2. No, for Barangay 2 Bacolod City Action Erect. Amo nang address ning lalaki. Galing kay Subong, dumiara lang sila kuno nga ginaistaran didto sa syudad sang Silay. So amo na ang iyang mga clarification sa una niya kay nga statement kay sang ululihin na gid man lang nakakuha sang kompleto nga detalye ang aton mga kapulisan may angot sining nagluntad nga shooting incident karon nga gabi. Alak sir ko ang investigation sa station number 3. 24 sir puro lang ito sa nandiyo investigyo. Ano po lang allegedly ka sa reverse. So, kita dito no yes caliber 45 kung 9 mm. Hindi pa ma-identify kung sila 445 kung 9 mm, no? Okay, hindi pa. Nasunod. So, i-clarify ko na ang address na dito confirm kada dito si Lino Quadra first. Sigay ang baladahan ko. Pero sa babae kanina dito napamagutan na may palayman dito sa Silay. Dito naman siya star. Okay. Pero kung ano ko naman sabot dito sa kaya, sa mga nakatla sa may Silay o tabula sa kapo? Ay, hindi makawala sa kapo. Kahit huwag naman dito sa iya ang friend niya na babae sa may kanina. So, magpapatanaw niya siguro. Pero sabi niyo tiro na. Ako karoon na sa sila. Hindi sila ko sa sila. Ako sa terminal sa sila. Ito wag naman daw lang ito mga sa babae. Ang kikit friend siya. Okay. Sinabi sila sa ang suspect na identify. So, wala mo sa may kapalang dito. Pero, malis 2 or 3 siguro ang nagtiro. Ito may sila sa nawin vehicle ka, no? No, okay. So, mo pa ako sa red or brown. Okay. Tapos si Contra, tingin sa tingin ko, pagkayat mo. Na ari sa background before na t-shirt. Sa kanya may sa una, no, siya may siya kaso sa area sa station gate sa una. Magandang tabala sa buwa ka police magsabag yun rin. Okay. Pero dito sir, wala ka rin monitoring. Kamu yung sa station sir, wala ka monitoring siya sir. So, wala na ang pinayang akong pag-concept lang sa iya kung ano pag-ikan niya ng mga mag-suggest nila sa negosyo o sa ano mga service. Oo. Kahit ako bisan ko yan ang police law sa kapos na yan kasi taga-sisito doon wala sa police na wala ka ginasa na statement. Kasi naman ako, yes, so wala rin sa mga exact na lang detalye. So, medyo mapakayan mga
mga to pagtiro na yun na nagpalagyo tayo ng mga hospital. So, sakay sa ilang service. Sa mga disatulit, sila dito na yung sa may diba, sa may order ng pinakasal. May ganun mismo sa may kanila kasi sa bitatuwas sila duwa ka ng bahaman. Kaya siguro sila naman din nagkaya siguro kung ano layo. Ang oras sa 100 meters away kasi nakulay doon na medyo makailasin for the time. Oo. Hindi pa kasi sa polis na ang nagsundan dito yung nila maabuti na sa mga buti naman kayo nag-demo pa maaga polis na pang tanong managas yung mga officer. Yes, so pag insurance sa mga shooting na yung kung nila ilangan motor kami para man nag-show man ang mga susunod. Hindi ko nila direksyon sir, nga napagpanap ko. So, ang nila-direksyon pa kayo downtown, so wala rin ako balik kung diin na nito. Kasi hindi ma-identify kung nagdudulong na sila. Nagdulong na yun, sa quarters to 6:40 na. Oo. Tapos, dito sa area kayo na sir, siya na makasiya. Ano po nung ginanansan yung mga motive sir? So far, wala pa. Hindi kasi na mag-ignoring na alam sa determine pa. So siguro mga kasi mo ng reaction o explanation kasi sugar sa police service. So sa mga cases like this one, kaya kailang pamilya nag-reklamo ngayon dito na pagkaloon sa hospital. Ano na sa guys ang protocol sa police service? Ang protocol sila ito agad sa emergency. No, kung nang nila, so may araman sila ng mga sister nurse na nag-control sa status sa biktima in case may matabawa tayo sila. So may araman first bit or ano. So sila man mismo na nag-declare sila like this na ang isa katao in case. Okay. Ano ito ka lang din hapo? So, sa babae, nafasin naman lang. Allegedly, Saranja. Okay. Natin sa parang kasi ayos na may terminal. Simple na masakay balik sa silay or wala ka naman kung ano pang ilang mga ginagawa. Ano daw sabi ng tuyo, no? Kasi ka na mo ng tao, na ano, Actually, kamatihan si Police Major Richard Parito, ang Station Commander sa Police Station number 3. Amo tong ila pinaka-latest nga investigation sining shooting incident nga nagluntad sining gabi actually dira sa may northbound terminal sa barangay Bata sulad sa Bacolod Action, Eric. Yes. Pero ang training biktima halin isa ka mall tapos may tabuon na siyang babae sa terminal mo na. Yes. And after that siguro mabalik sa dire sa barangay to sa pulis sa silay. Amo pa lang hindi clear kundi sa madiretso amo tong last nga statement is Sir Parito, it's either masakay sila jeep pakadto silay or dalang gid sila matabuay actually kay istoryahon to nila atong babae nga gintabo sining ni Quadra kay base bulati may mga personal sila nga kadtuan or miyara sila ginahikotar actually kay mga pagkabutang no. Kay tiamo man to kay ng statement sang ila deputy nga nakitay lang man sila actually dira sa may pagtiro ni siya dyan garo siya katindog ni siya pagtiroy siya gatindog sila kakuan siya gatindog siya yes kaya sila ako na sa likod ng pace ng jeep and then palapitan ako na mo gatindog siya nga sa tupad siyang di pasayro nga jeep mo na yes actually tapos amo to nga ginulat siyang babae nga atulot ako ng babae sa area. Okay. So kanang mo nagpanaog na sa jeep mo na? Yes, amo na. Okay. So pero sa area ang babae, ini naman section na rekya, nakabot na dara, no, naglakat na guro sa pasulod sa terminal. And rekya na ding sa padahan nila kung ang tulod terminal nila, lakat siguro dito sa padahan sang jeep. And then dito siya ginatiro ang sanareka. Kaya sa sulod-sulod na to kaya di ba, kung ang terminal dira,
ang mga jeep rin ng Gatubang sa may east, Botsolingon, sa Dalan, Gatubang. Okay. Kaya rin sa wala mong kapangadto sa north, rin sa wala ang terminal, Gatubang na ang ulo ka mga salakyan, diri sa may Dalan mismo. Dito sa buli, isang jeep actually, dito sa may parkingan, ang duta, daraya, kasi sementado na dang ginatinran sa mga nagapasaka ng mga jeep mo, managulakat na bala. Okay. Dito sa may ano ka parang sa may duta nga area, no, hindi sementado nga lugar, dito siya ginlutang, kag dito man siya natumba, action direct paglutang sa iya. Pero ito mo to, ang mga injuries nila, aniya dre, hindi pa natin ma-identified, kaya wala pa nakapasa sa report ang SOCO, Consignado Crime Operative, sa katapos naman sa kapulisan, sila man mismo blanco pa in terms of motibo, hindi pa nila ma-identify tub-tub, siniman nga mga tanion, action na Eric, no? And mo na ang pinaka-latest investigation sa kapulisan sa shooting incident nga itong gintutukan sa mga gabi mga kaakson sa area sa barangay Bata, Sulad sang Bacolod. Sa tutunan niya mga kaakson sa mga panahon na tandaan, isa sa marason sa pagtugas ng balatian sa itong lawas ang mga paguyang ko ng pagnubo sang aton Rekta sa patulang taglibot sa Bacolod Action Jandia. So nasagutan na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Ay, patrol! Salamat kinaksyon dyan diya sa Deoyabit sitwasyon sa Metro Bacolod. Deceptive follow-up sining shooting incident nga nagluntad karo ginamang nga gabi nga nagresulta sa kamatayon ni Lino Cuadra dira sa North Terminal, Barangay Bata. Sila 24 gid ka pasiyos ang 45 ka na 9mm. Grabe no. Indikasyon nga ti may kainit gini ang mga persona nga naglutang kay Lino Cuadra. Ang motibo wala pa mabaluan sa pulis. Kina-establish pa nila. Pero ang mga taga-Bacolod nga dugay na diri, kabalo sang ginatawag nga personalidad ni Lino Cuadra. Pero ihatag tanay sa pulis kung ano ang mangin outcome sa ilang siningang investigasyon asto sa motive sa pagluthang pagpatay karon gila mga gabi sa kay Lino Cuadra, pakaisa ini ni Boy Cuadra. Ang report kay Batian ginadulong siya sa Kalwan sang
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Alis sa report ni Action John Diaz. Ano ang report gikas sa ato sa lima correspondents. Standby Action para si Val Villamor. Unaon ta si Action Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Report! Yan si Action Roger Gutib sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, action na rin may gabi sa ito mga aksyon. File kayo ng kaso action Eric Batok sa sinangisak 28 anyos gananakpan sa isa kabaybat sa operation na sa bahin sang doon sa Salvador 1, barangay Tinampaan, Ciudad sa Cadiz, mga 2:30 ang takmel sang hapon, tinarikdan nga adlaw sa tong pizza 11 kon kahapon na. Tao ginpasaka ang kaso kay na batok kay Vinjan Vildeflor E. Ilustre nga residente sa Block 11 sa Lot 37 doon sa Salvador 1, barangay Tinampaan, Ciudad sa Cadiz. Sa diin, inisya ang gin-operate sa nga mga katapos ang Station Drug Enforcement Team sa pagbumuno ni Police Lieutenant Lester Oliveros. Kag ini ang nakuhaan sa anong tanan o kon walo tanan ka sa isang siya dala na ang buy-bus item so bugman ang isa ka panid nga 500 piso bill nga sa rin gigamit nga buy-bus money batok sa siningya sa iya pagbakal sa iya sa pusurbayar nga pulisa. Mga 2,000 ka pesos ang DDV value sa ining druga nga nakuha sa sospitsado nga karon padayon pa nga detenado sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Ang kaso Nobel recommended toward the sulod sa Section 5 sa violation sa Republic of Ghana 65 luwas pasina may Section 11 pa nga mga position sa dangerous drugs kag sa bugmaan may Section 12 ang mga illegal drug paraphernalia nga nakuha pagid sa iya posisyon kag control. Sa Ciudad Sangi Escalante dakop sa katapos ang kapulisan isa ka persona matapos nga ini siya may ara nga nakapinding nga mandamiento de aristo sa kaso nga illegal nga sugal sa Purok Red Habitat Home sa Barangay Hunobunog, Ciudad Sangi Escalante. Darin gindakop si John Rizaga E. Prietos, 25 anyos sa edad, kag residente sa mga lugar. So, sa report nga upodman nga gindakop diri among kay Elmer Dalagit E. Castor, 30 anyos ang edad, sang Purok Sampagita, Barangay Alimango sa Ciudad Sangi Escalante. Ini sila ang aristar by virtue of warrant of arrest nga sa diin patingayon sa mga katapos ang kapulisan sa warrant of section sa nga mo nga stasyon sa pulis sa pagbumuno mismo ni Police Major Eljan Dispi. Ang mga suspect dagdagan sa nga warrant of arrest may criminal case number 4519 violation sa Republic of 1602 nakapit sa January 19, 2021, iligin pirmahan ni Honorable Judge Josimino Custodio Ruiz, ang presiding judge sang MTCC, Municipal Trial Court in City sa Ciudad Sangi Escalante, kag ang ila sining piyansa 30,000 ka pesos ang kada isa para sa ila sining temporaryo na kahilwayan. Report gikan sa Ciudad San Cadiz Amuman sa may Ciudad Sang Escalante. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutib report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol! Salamat gid Action Roger Gutib live report sa Cadiz. Ang balita naman ni Action Roger Gutib.
More. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Aksyon Percival Villamor sa report first. May gabipis kami. Mayong gabi aksyon Eric kaga subongan sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang Moises Padilla Police Station nagkandak sa nga wanted person kaina sang aga no. Gini siya na pamunuan ni Police Major Randy Babor upod ang Charlie Company nga si Police Captain Charlie Sebastian. Kagini siya nagbitbit sang warrant of arrest dito sa may Barangay Inulingan, Moises Padilla. Kaginin serve sa isa ka persona nga gidkilala sa kay Alberto Mahinay Ikalihan. Alberto Mahinay Ikalihan alias Bin, 64 anyos, kag may asawa kag pumuluyo sang sitio Upper Kuyaw-Yaw, Barangay Inuligan, Moises Padilla, Negros Occidental. Ang warrant of arrest action na Rex ginpanaog kag ginpermahan ni Honorable Mila Diap Camiso, presiding judge sang Regional Trial Court Branch 74 La Carlota City. Kag ang warrant of arrest may pitsa sadtong Oktubre 15, 2020. Ang kaso sini sang suspetsado 2 counts of rape action na Eric no. Kag inisya karon ara karon na hunong sa custodial facility sang Moises Padilla Police Station. Sa piyak nga bayan action na Eric no, ang syudad man sang La Carlota, ang police station naton dira ang mga tropa nga ginapamunuan man ni Police Lieutenant Colonel Jonel B. Guadalupe, nagpadulong iya sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kag hiwat sang ilang programa sang in-pandemic drive kag drug awareness lecture dito sa Barangay Hagimit. Kag mainit man ang ilang pagbaton sa aton kapulisan sang Barangay Hagimit, labi na gid sang ilang kapitan, mga opisyal sang barangay nga ginapamunuan ni punong barangay Honorable Efraim Iquilyas. Nagkandak ini ang aton kapulisan sang coronavirus awareness response and environment o kon ginatawag nga CARES no. Kag ini siya nagtudlo sang anti-drugs kag ara man ang aton nga mga opisyalis sang barangay, ara man ang opisyal sang bipat kag na malipayon gid ang ilang pag-attend sang among kayuwatan kaina sang aga dito sa Barangay Hagimit. Nauman ini ang ilang pagpulong-pulong dito sa may Barangay Hagimit kag nangatag man sila sa mga flyers against sang Republic Act 7016 kag sang Republic Act 9165 action Eric. So natapos alas 12 sang ugto kag nauman kag nagakalipay ang mga official sang among nga barangay nga gikatuan sila sang aton nga kapulisan agud to magkandak sang pulong-pulong dito sa Barangay Hagimit. Amo ini ang aton nga mga balita nakuha diri sa siyudad sang La Carlota kag sa barangay sa Moises Padilla. Mayong gabi lang sa kay Honorable Kapitan Chad Peria kag Kagawad Jeffrey Sapanta kag Honorable Don Gisrel Envoltorio sang siyudad sang La Carlota. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Percival Villamor sa imo silinga report. Magabalik ang inyo silinga palatunturan when we come back. Balik ka report Action John. Final report sa Patrol 2. Pagkatapos na sa ato sa importante nga mga pahibalo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ang mga kaintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Papalik diri sa ato pablagad ay by the way, salamat gid kay Sergio Marie Vargas sa pag-responder yag yung padaraan niya isang tao ang nasa gail bla ka tumba nga poste sa may corner da kasi gasko bla stranded ang mga dalagko ang mga tracking nga may karga sang tubo sa moto nang ayo tabulig kay Sergio Marie Vargas at imayaman kay inbuligan sa mga tayo tisubong nakalabay na ang mga dalagko nga salakyan dira ka tracking nga may karga sang tubo. Salamat gid Sergio Marie Vargas kag sa mga taga DRRMO. Balikata sa aksyon dyan diya sa final report sa ato siring Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa aksyon dyan diya sa Balika Report. Jan, bis ka mak? Karon tali nga gabi aksyon na magasugi kita sa aton nga features sa mga barangay bala may kang sila kampanya sa yung COVID-19 vaccine kay sa area sa barangay Mansalingan kumpiyansa si barangay Kapitan Rodolfo Boypico nga madamo dira ang desidido nga magpabakuna bisan ano sa isang brand sa COVID-19 vaccine aksyon na ere kay sa karon parayon sila nga nagapatigayon sa survey kay aksyon naghatag na sila sa initial nga resulta sa iladri nga survey sa Bacolod Emergency Operations Center. Simple lang sa gyapon ang parugyan diri ni Pico sa mga pumuriyo sa barangay Mansilingan nga kung luyag nila nga maproteksyonan ang ila kaugalingon mas pilion nila nga magpabakuna sa kontra COVID-19 kay ang pagpatag diri ni Pico mas kulubaan sa gyapon ang balatian nga COVID-19 action Erika. Dugang pag diri ni Pico nga sa karon nagaprepara man ang ila barangay bangod sila ang isa sa mga napilian bilang vaccination center. Sa masunod nga semana magakandak sila sa dry run para sa patigayunon nga simulation exercise kan simultaneous simulation exercises sang vaccination roll out diri mismo sa sulod sang Bacolod sa tanan nga mga lugar nga napilian nga mangin isa ka vaccination center action na Eric. So munang iya diri pagpangangkat sa publiko labi na sa taga barangay Mansilingan na magod isang ila lugar na napilian nga mangin na vaccination center patari mas mangangin mapo sa ila nga mapabakuna kontra COVID-19 pero kinahanglan pag nila diri ang ginatawag nga desisyon sa publiko action Eric. Sila sa Mansilingan.
ang mga procurement kung isabit na nila ang pangatan nila ng mga compact reconciliation form, service form, para maidalabon mo kasi doon magpapakal ang ito pa sa madamot yan, no? Actually, ang magpapakal. So, ang isang boss masabit na report sa EOC, sabay na encode pa ito ang mga IT sa barangay, kung pinakabilang din, siguro basta ma-report naman ito, mga lapit to 100 siguro ka-leads, no? Ang sabi naman na report sa EOC, makagagaman sila kaya gusto mo kapakal na. Actually, kabatian si Barangay Kapitan Boy Picos ng Barangay Mansilingan. Balitagikan sa patrolong tagribot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon na sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Good night, ka. Quite the same. I love you, now I've lost you. Don't feel bad, you're not too late. Salamat kinaksyon John Diaz. May gabi nila kay Maninoy Mae, kay Maninay Chari Salvacion sa La Carlota City. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sinibaran ng Action Light Patrol Program, Biyernes edisyon. Magata Community Radio, balik ini buwas Sabado. Ato sa lingwa patrol, unit reporters in action nga nagparagad karon nga gabi. Action Roger Gutib. Pero si Barbie Lamore, of course, Action John Diaz. Action ninyo bugin ang atong piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center, Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir L. Ray Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Silad Sang Bago, Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñaran, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa aton nga mga texter kag sa aton nga mga viewers, ang greetings nyo, bawi lang ko buwas Sabado. Sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director, Rex Cantong, ang inyong alagad ang kurman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, kasiling adios, amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ang kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila